The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon sa aton sining linya. Check natin, ano? Kay medyo maulan nun ang aton sining hapon diri sa siyudad sa Bacolod kag posible man Negros Occidental. We have on the line Sir Gan Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Aksyon bay, may gabi sa aton mga listeners. Duwa lang ni ka weather system, low pressure area. Ara siya karon 100 kilometros na aminhan nakatungdan north-northwest ang Zamboanga City. Sa 7.7 degrees north latitude, 121.7 degrees east. Why ni siya epekto di sa aton? Trough lang ni ang ginapaulan niya. Ara man siya sa nag-aapekto man siya sa Palawan, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, kag Zamboanga Peninsula, halos sa dalom sang Mindanao. So malayo siya sa aton, ang dalay lang nandi sa aton ang track, no? Mga extended elongation. Ti idulot yan yung magalumon kalangitan. May lapta-lapta na pagtupa sang ulan kag pagpanagog halin sa LPA. Ang ikadua easterly sa gihapon nag-aapekto sa iban nga bahin aton kapungsuran diri sa Western Visayas kag sa iban sa Metro Manila nga may pagulugal ang kalangitan hasta nga magadumon ang aton hawaan. May naligwin lamang ini nga pagulan o kon pagpanagoob halin sa easterlies. Ang Northern Luzon, no, para sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sa hangin maghalin na aminhan na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan, while sa diri sa aton western seaboard sang Kabisayan kag sa iban man nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga arkita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa nasidlangan pakadto namin nga nasidlangan east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan ng isla sa Negros. Kalmado yung aton baybayon, wala kita gale warning advisory. Wala man matandog ni isang LPA sa dalom sa Mindanao. Pabilin na nga ara kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Steady ko sang ang aton nga astronomical tide o conway by 0.6 o 2.1 meters sa gihapon. Kag mauna ang taob alas 8:33 ng gabi 1.4 metro. Mabalos ang hunas karon sa kagahon alas 4:19 0.0 metro ang kanabagon kag alas 5:55 sining hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak kung magapakita naman siya alas 5:43 buwas aga. Medyo ang ato nga temperatura daw amat-amat nagabalik sa normal ara siya 26 hasta 31. Medyo hindi man masakit kay damo kalom mo nagapaulan ni siya no ang trough nga produkto sang LPA nagahaboy di sa aton. So manilakat sang aton timpo sini nga gabi action kay. Tama ko na. May man to ulan-ulan sa hapon niya, nakabulig-buligid. Oo. Sige, pero ang LPA ito do layo man to Sir Gan, no? May gito ya tsansa. Mahuyang siya. Sige, Sir Gan, salamat gid. Okay, welcome. Maayong gabi gid, sir. Action Firing Line.
Mayo no? Kaya ang LPA mga kaksyon, may tsansa nga mangin bagyo ini. At siyempre, grabing init, summertime subong. Pero gaulan-ulan siya, no? Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay, sa idalam santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last shitty na. Subong nga adlaw Lunes kita mga kaksyon, yari na sa Marso 28 at 2022. Action firing line. Kag bukas na aton sa ring Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Aton sa ring text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe mga kaksyon. Ano? Ang aton sini pamangkot sa mga gabi mga kaksyon, simple gid lang, no? Kay subong kundi hybrid na kita, no? Sang ginatawag paggamit sang butuhay or pag-isip sa mga buto naton sining smartmatic mga kaksyon or gamit ang machine na gid mismo, ano? Para hindi kita sagi katali-tali dira bala. Pero may nagaduda man gihapon sa posible iya nga dinayaay mga kaksyon. Action firing line. Aber kamo abi ang pamangkuton ko dira. May ara ginman ayhan sang drawing dira sa sining eleksyon, no? Pwerte mo ang mga maalam nga mga tawo nga maistorya mo Action Olivero sa kilid sang dalan, may nagapati ang ako ya gaduda, ako yang ining mga ginahimo subong may mga ari pag iniya dinayaay mo. Action firing line. Aber kamo man be mangin anchor man sa aton sining pagpangalagad, text ang inyo sining opinion, na kag ipadala diri sa aton sa 0963-757-0874 kag sumuman sa aton sining live mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Ano balang nagali na gumba kag kaulumol? Nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Action firing line. Puwerte maning asawa ho, no? Ginbuno sa iyang sining bana, pilason nakadalagan. Pero ang bana makaligad ang pila ka oras nakit-an nga naghikog patay didto iya sa Banwa sang Isabela. Action firing line. May medical kwan siya, illness mga kaksyon, may ginabatsyag bla. Tinakibot sa kuno sa asawa niya nga sumunod sang kaagahon nga nagwa sa balay, binuno niya. Tapos siya buno, ay naghikog to sa punta sang puloy-an lang nila. Action firing line. Samtang mag-utod nga ginaligar miyembro sang NPA, no, nga patay nga enkwentro dito sa Mamaylan, at tinakilala gid man pamilya nagahambal nga paano ni sila nag-NPA man. Action firing line. Kag malapit 1 ka milyon iya nga benta sang gasolinahan, no, ginkawat ay nga aman tingara lang na sa gasolinahan yang inyo sininga 1 million dapat ginabangko ina Action Oliver man kwarta ina ya. Pulis ginaimbestigahan o ginaimbestigaran base may inside job. Action firing line. Samtang G17 mil iya ka mga negrosanon benepisyaryo sang 67.1 million pesos nga programa sang DSWD. Action firing line. Mga nagabaligya sa Burgos Public Market temporaryo nga sayluhon sa Danielo Ramos Street samtang ginapaidalom sa rehabilitation ang Merkado Yehe. Action firing line. Nakarehab na mat-abat lang porting Grupo Progreso subong ga asong agi, no? Pero telin pa na sang Sabadong asong agi mo ga pinula lang yang bakulod. Action firing line. Samtang DSSD wala na sang guidelines, no? Akon wala pa sang guidelines nga nabaton sa pagpanghatag sang 500 pesos nga ayuda halin sa gobyerno nasyonal. Hambal nila Abril kuno. Testa subong do ay gyapon ning ayuda ngini do ayon gidgwas nimo. Action firing line. Oo, ini pagpanghatag sang ayuda para sa 4-piece suliton ta lang kay nagligad na muno to sang Department of Finance nga isa ka tuig nga term ining tag 500 pesos. Subong Action Oliver, 3 na lang ka bulan ini. Action Brian Borden.
Action Firing Line. Basi magsalig na mga 4-piece naton blang kuan, mga utod, 3 lang kabulan niya, 1.5 lang na ha. Oh, tiga yuhom ko gani ya kay for example sa amon to sa uma, no? Ang ginagamit tong means of transportation sa mga tao halin sa barangay pakanto sa banwa, habal-habal action o rebel, no? Habal-habal. Ang plete sa habal-habal sa nagligad 30 pa. Oo, subong do nag 50 na ka tinagsaka man ang presyo sang gatong mo. Na kuha ka 500, plitihan mo sa motorsiklo pakanto pa kare, impas pila lang ang bilin. Action Firing Line. Kanan mo pa kay ti mapila ka pa na mahulat ka pa. Ahay. Duway gid bilin ng 500 pagabot sa balay. Pangayoon pa sang bana kag tatay ibakal tanduay. Action Firing Line. Impas ang 500. Importante katilaw sila. Prangkag istorya gahisa man ko gani mo. Kaya nga daw sila lang yang ginapanagaan kita wala no. Pero sige lang. May ara-ara pamanta para yun ni Action El Rey. No need na ni siya mga kulo 500 sir no. Action Oliver. Wala na iya. Ipanghatag tala na sa nagakinahanglan gid no. May ara-ara pamanta. Kung ay nagid ti mangayo te. Action Firing Line. Dali gid lang bla. Kay kasabad di bla sa gika-chat di sa ako no. Sagi gid padumdum sa ako niyang opening salvo to bla sang Sabado to bla. Oo. No man sila nga bay ila to kay tapos na to. Oo. Pula kag puti to bla do peryahan guaya. Action Firing Line. May nagalangot gid abing buot. Tanong tana karon kay muna. Pring kamot lang muda. Action Firing Line. Sagad naman ka mo sa politika, di ba? Subong yan, ang guwaya daw nag-immature sa politika. Nanigulang na sa politika, pabalik-balik na lang gani mo. Pero doon nag-immature ning batasan yan, ano ni Sema? Daw mapirdegan. Action Firing Line. Sige, luintra ka muna, kag daw mga bingit ka mo. Action Firing Line. Dali lang din iban nga balita sa nasyonal sa iluhan ko anaya. Medyo gasakit ang unto ko pero daw mag-amon ning balita daw kasadya malang magbalita no. Action Firing Line. Malipay kita nagpasalamat kita sa Ginoo kaysa nagligad nga semana mga kaaksyon. Sa sulod sang 7 ka adlaw, 2,726 na lang ang kaso sa bilog nga semana. Sa diin suno sa Department of Health, yara na lang sa 389 to 400 action Oliver ang daily nga average ang kaso ni COVID-19 sa bug-os nga Pilipinas. Salamat gidlog. Action Firing Line. Damo ang nagahambal ang perception kag ang presumption, ang huna-huna, opinion, advanced thinking sa mga utod ta. Nga ginpanubo action Oliver ang kaso ni COVID-19 kay man gahinampot kunong eleksyon nagakampanya India. Way ginaya connection da gusto ta na i-correct ang inyo sini nga huna-huna. Although nga ti inyo man huna-huna, pero kinanglan ta man i-correct nga way ginaya connection sa kampanya. Way gid lang ya sa may nagahilanat subong. Action Firing Line. Kiting tawo nagahalong na mo. Kabalo kay may negative and positive nga kwan nga ego ini si COVID-19. Ang negative dira kundi ga-suffer kita sang panakod-takod just ni panglaton, ma-ekonomita, tanan-tanan. Pero ang positive side na naman iya nga daw kita nga tawo subong nahadlok na Action Oliver nga maambunan. Kay basi magtrangkaso ko kag i-swab test ko ma-positive gid ko ni. Action Firing Amo Line. ng positive side nga nagahalong kita sa aton sini kaugalingon. Pero nami gid kun waay na lang gini si COVID-19 na. Kami nga madula na lang gid siya. Daw amat-amat gid man siya dula Kay inang gina-mention nyo nga ginhungod ina sang gobyerno kay lapit na lang kampanya daw hindi gid ko magpati gid masyado Kay kon may ari gid man ni siya daw hindi depende siguro. Pero kabay pa nga hindi lang. Ako ga kontra gid tada kay dapat i-assume tas kaugalingon ta nga si COVID-19 gadula na gid iya. Action Firing Line. Ang ibang balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad ari for the maniyo bantayan nyo gid ang mga kabataan nyo, nga kabataan nyo nga basi naga-intra sa fraternity kay didto iya sa may Lucena City Isa ka 13 anyos ang nag-intra sa hindi ni siya part sang fraternity May isa ka fraternity group
nga nagpatigayon sang isa ka medical mission action Oliver. Mayo man ang ini mga brotherhood nami man nimo. O galing ang medical mission nila may dala nga circumcision bala, circumcise. Tuli no? Tuli. Sagi pa ka English di tuli na, no? May gintuli sila nga 13 anyos nga pagtuli amo daw la untat nga tubod sang dugo ya. Hasta pagkaaga na patay. Action firing line. Ang 13 anyos. Karon ang Public Attorney's Office o KONPAO filean gid sila kaso kriminal. Kay may ara gid sang kapabayaan nga nahimo ining fraternity nga ini. Pero saludo ta sining fraternity kay may good intention sila actually, na? Sa pagbulig sa mga utod ta sa paghatag sang bulong, paghatag sang mga basic nga mga bulong, pagpatigayon sang medical mission galing kiti na pornada lang ginyo ang ila siniginhimo nga pagpangtuli mga kaksyon. Firing line. Dason guro siguraduhon gyud para hindi na ta magproblema, na? Ang ibang nga balita ba kaksyon way ka mo na invitar Action Oliver. Ako way man ko na invitar kay ga program ko subong. Birthday subong ni Presidente Rodrigo Duterte mo, na? Gininbitar ya kita pero do kalayo naman. Tingko okay lang Happy birthday lang na si mo kag more birthdays to come sa aton sining presidente. Action firing line. 77 anyos na siya. Kag didto siya nag-birthday makaksyon sa Yasiri Puluyan sa Davao City. And kuan lang simple kag lino nga celebration. Hindi bongga, no? Bangod sa pandemya man sa gyapon, no? Ang wish yan ni Duterte sa aton sa Pilipinas, matinlo, patas, kag honesto iya nga eleksyon. Action firing line. Okay gid siya, okay na ko nga nangin presidente ko. Na labot niya na kunong handom niya tanan Tilangan hindi ka naman gid pwede ka presidente liwat nga pwede pa hindi na gid man. Action firing line. Pero ting salamat gid Mr. President, no. May mga negative and positive side man gyapon nga nagkalinabo sa imong administrasyon no. Happy birthday lang kay Presidente Rodrigo Duterte. Now, may isa ka balita subong nga daw nakatandog ini sa grupo sang unit team mga kaksyon. Ano ning unit team nga ini? Amo ni ang tandem iya ni Bongbong Marcos ngag ni kag ni Sara Duterte. Action firing line. Mapamati ka muna mga Saranians kag mga Bongbongians. Imo-imuan ta na lang ni nga alans la. Mga unit team dis Negros kag Bacolod. Kahibalo kamo nga pila na ka political rally Action Oliver ni Bongbong Marcos nga wala na nagatambong si Sara Duterte. Action firing line. Ilabi na ginto sa Mindanao and Davao area. Wala nagatambong si Sara Duterte. May naglusot nga information nga ang taga Mindanao mga kaksyon hindi magbuto sa kay Bongbong Marcos. Action firing line. Kaya ang gusto nila nga butuhon bilang presidente si Madam Leni Robredo kag itandem nila si Inday Sara Duterte. Action firing line. Kung ano man ang rason, ina ang wala pagid naton mahibuluan. Damo na kuno sang kampanya ni Bongbong nga siya na lang isa. Wala si Sara. Ay, ano man nagkalahinabo, man daw ka budlay na. Action firing line. Pero ti hulat-hulaton tana mga kaksyon. Now, ang dako nga balita naman, although nga ti basi na anad naman lang kamuya, nga kada Martes amo nga katabo sa aton, kay buwas nga adlaw, magapasaka naman balik iya sang presyo ang gatong. Ang diesel mga kaksyon, 8 pesos kag 65 sentimos. Ang gasolina, 3 pesos kag 40 sentimos. Kag ang kerosene iya, 9 pesos kag 40 sentimos. Action firing line. Way ko naghambal di Action Oliver sa mga politiko nga sentimos ha. Action firing line. Una, pangutos, lutos. Action firing line. Ariyo. Dagligad to nga Lunes, nagpatigayon sang rally protesta ang mga transports organization at lagko nga mga grupo sang sektor driver di sa aton sa Bacolod. Dapat Lunes kag Martes ato.
But may ara sang nahitabo nga hinunanon si LTFRB sa pagbulig man ni Lone District Congressman Greg Gasataya at abang lingkod representative iya nga si abang lingkod Joseph Paduano. Stephen, thank you again. Ang kuntani may Martes pa nga untat biyahe, wala na tumadayon pa. Kay ti mahinunanon si LTFRB. Now, sang Martes, gintapdasan ta today ang mga representante halin sa region nga LTFRB. Kay pag-abot nila dire, wala sang hangpon ang mga drivers kag mismo ang mga kongresista nga nagatubang sa ila nagpanghakroy kay wala sila dala nga mga dokumento. Action firing line. Ginpangayuan sila sa mga datas, ginpangayuan sa mga kung ano-ano na lang dira nga i-present nila sa mga driver, wala sila may ginpresentar ang mga taga LTFRB nga nagpakapoy-kapoy lang kadto di sa Negros Occidental kag Bacolod nga useless iya mga kaksyon. Action firing line. Ang hambal sang LTFRB representative nila nga may second round nga matabo sa ila sini nga hinunanon. And that hambal nila Lunes subong nga adlaw. Pero may ara bala sang second round nga natabo sining hinunanon sang LTFRB ang mga opisyalista kag ang mga driver nga ini. Action firing line. Simple man ang katamang ginaayo sa mga driver mo. Kay ang mga driver mga kaksyon, ang mga driver hindi sila luyag nga magpasaka sang pamasahe. Kaya ang ila ginalantaw kaluluoy naman ang mga commuters. So ang ginaayo to nila nga ipadasigo na lang kuntani ang pagpanghatag sining ayuda sa mga driver mga kaaksyon. Karon ang diri sa aton 15% lang kuno sa kadamuon sa mga driver ang maka-avail sining 6,500 pesos nga first tranche mga kaaksyon. Action firing line. Karon ang driver nagayo kung pwede mapadasig-dasig man kiti balda na gid man to ng biyahe la prangkang istorya. Bisan din mo ya dalon ang istorya balda ang biyahe subong sa mga driver ta, no? Imagine mo na yang taga ang diesel padan subong ang sumaka gituro-tudong amo na yang ginatughong sa mga jeepneys naton, mga buses naton, mga minibus naton nga nagabiyahe outside Bacolod. Oo, ti pagkatapos yang plete mo mangyapon. So ang ginasaligan sang driver kuntani ang subsidiya nga ginawakal sa gobyerno. Action firing line. Ti karon pag-abot iya sang mga representante from Region 6 iyang LTFRB, wala sila dala iya nga mga data nga i-present diri sa Bacolod kido gusto pag nila may second round. Nga anami gidya sagi kalagaw di sa Bacolod ka magkaon da sa may inasalan da. Action firing line. Nga kung pwede malang may istoryahan in one round nga gin next round pagid dugalibog ulo ta. Kumbaga nagkadto di sa laya agud magsuroy-suroy posible mga kaaksyon. Lines of firing line. Balikan ta today mga kaaksyon ang Secretary General sang UNDOC. We have Sir Gigo Malacad. Sir, good evening. May gabi sa ating mga listener. Lamigit sa mga driver sa monitor. Aha, ako mismo daw dula gana ko sang 6,500 nga ini para sa inyo kay daw kahinay gid sang giho niya ang LTFRB nga gintagaan poder di daw hindi man magililiho, no? Abi ipasa nyo ng 500 ila sa ismail na lang inyo. Dialahog lang na, no? Sir, kumusta? Daw may second round kuno today. May second round nga hinunanon? Kunti bilog nga daw nagastuan kami sa mga grupo kay ang composition bala sang nagnegosyar nagdigad tigin ready na lang mo lang gina singaga kasi ko base ang notice ipagi na lang sa text ko na lang alang nagid man ng hard copy at hindi nagbinulagay kami gabi bago lang yung chairman sa UNDOC o mga deputy secretary ibang mga opisyaliste kuyoy pa ko Japon kaya mo na, nadulaan ka na bala ng daw ka-hopeless na git sa aton ng mga driver. Inang basunti may gina-anticipar ka naman para buwas naintuan ka na. Nang daw wala ka bala, hindi kaya importante sa society. Basunti, buwas ara naman may dugang naman nga saka.
Aha. So meaning today wala sa may nahitabo sir nga second round sang meeting nyo. Wala gid? Ang pag-intindi, sa amon lang yan, ayop, wala man may natabo sa ibang kay supposed to be hindi, piksanay kami na dahil kunara ang presensya sa LTFRB, kaya mo ginawa na ginaulat. Aha. Sa base sa tanang ng mga association, wala gid sang may nag-inform, wala may Uy. nagpabalote. Amo na ang gay na ganiga pamangkot ang presidente, amo na sa ambag ng presidente. Ang ano pa yung papel nato, no? Kay base bala tudo nila nga April 2, wala na isang may matabo pang pag-entertain bala dito sa Bacolod nun. Aha. That's why gahulat-hulat man ko sa development nga makalambot lang kami April 2. Aha. Kaya mapatawag kita presko, no? Para ibuyagyag ang posible matabo. Hindi na gid man bala kami kinahanglanon kay sunod to sa istorya na Lunes mo. March 21, mga 5:30 to 6 nga i-call off ang rally. Kaya Okay. halos nagdaog naman 100% na naka-total paralyzed na. Hindi sila nila may negosasyon. Kabalo, ginataran yung media. Aha. Din gani si Congressman Greg kag si Stephen Taduano. Doon nag-line mo ito ganing buot. Kaya sila nila, abot kong ginabato nila nga, pati sila bala na ito anto. Kaya wala ta, subong sa pamangkot mo, Aha. wala gid sa minatabo nga Yes, dialogue. And wala gid kami assurance kung makakaon pa ta sa 6,005 o kung hindi. Oh, ti kay ang intindi ko to next Monday mo. Ti ang next Monday ko di today, daw mo sinaabi. Ti mo nang nag-update kita sa imo ti sad to say wala gigali may communication. Basta isala lang ko sir at sa day nga ginatawag. Basi ang akong hindi next program kayo wala pizza Wala. man oras hasta pa man nakaroon alas 12 sa gabi. Wala tulatan hasta alas 12 sa gabi. Ina kon credible sila magambal. Pero galing kay tungod sa mga presidents bala in Puanay. Aha. Dason ang sitwasyon ti ang realidad nga hindi na nila ya palangga ang Negros Occidental, especially nga ginaakusaran tabi permi mo dilawan so ang kainit nila dito mismo kabatik ko na yan in personal no dito sa Region 6 nga dilawan kami. Aha. Hindi tinadugangan tabi sang mga crowd today nga daw naglawig sa 70,000 ang crowd. Aha. Pero alay pa na politika ginaya pero kung tani bala as public servant kay kami public utility vehicle mga nimo Aha. nagkataon na nga din sila yato gakwa sweldo sa gobyerno kami ang serbisyo sa pumuloyo true niya sa amon balas kag nagabase sa amon kwani Aha. performance bilang mga basic nga wala man niya alam wala iniskulahan gin-training mga biyat isang kwani isang pila ka individual da nga mga professional driver subong ka pangabuhi kami base man lang sa amon makaya. Aha, whatever man ang political affiliation inyo yati inyo niya choice nga dalahigon kamoya sa panagtag sang kwarta sa gobyerno man. Oo. Yes, ang subo-subo lang nila to kay ang statement sang gobyerno. Aha. Lang yung statement in naglambot na sa amon igtalopangot. Nag-encourage nila ang talang-tanan nga grupo na mag-intra sa parliament, election, tanan kami ano man yan labot naman mga driver kaya kami mga alam intra pa kami sa election. In one thing nalambutan sa inistorya na nga tigina-encourage yung mga taga New People's Army nga mag-intra sa electoral. Kami yung mga driver ano nyo na lang kami diya islabo na gid lang kami tubtob sa no. Hindi man kami mag-intra sa election ano pa na labot namon natin. Ang amon na diya what is due to Caesar, give it to them, and what is due to drivers, yan sa national government nga budget. Ang Caesar din, ipantaganin makatabon, kinalano namon. Dahil kititungod ayuda na sa sinisunod-sunod nga pagsaka sa produktong petrolyo from 1160, 592, atong 1315, nag-reduce sila daw mga 1160, nagbalik naman sumong 865. So, hindi mo maintindihan. Ano din ang senaryo? Dapat i-explicar na sang regional director. Kasi siya nag-represent in behalf sa bilog ng LTFRB, sa bilog ng Pilipinas. Kataon lang na siya ang regional director sa atong region. Siya ang siya mamati kung ano ang hinanaing sa gina-represent dito sa Central Office. Kaya may chairman sila na si Martin Delgra. Tingkay Martin Delgra na itabaho pagpunod nyo na tanong nga reaksyon sa mga direktor. Mamati siya. Kasi kung anong obraho nila nga resolution, i-disseminate man na isang regional office sa Tugay. Dapat man na, augment di siya no, sa ground do, kagibaloon ng situation ta, pero
bisan na din siya manaog kung willing sila to serve iya sa tao. Way na iya magplo-panaog pa sa ground. Balaan tana kung anong pangabuhi sang Pilipinhon niya. Sir Jeng mo, Oo. Pero okay na na. Kung ginataga sabi sa barko, hindi naman nasumpungan pa. Kahit kung pag-pang-penen sila, pag-pang mga disis kamanggalan, tapos sila sa kawalan, lambot sila sa sila sa sagay, no? Kaon na nato sila sa mga linaga. So, kagabalogi kami na ng mga association, at ang totoo na gid lang. Ang mga association, ang mga gani kung kisaan nagabayad sa nila ginakaon. May mga association gani di kang co-op na mga nagabayad sa hotel nila. Tani wala ng dugo man nila mo balas mo pagkabahin kami sa commerce and industry. Nga contribute man kami di bisan gamay lang nga taxes mo para makanulong ang ilang opisina. Mabutangan naton da internet. Inang surya mga patigwa ng kulibati sa katinaga ng buisit na bilang kung may problema kayo tawag sa mo nila number yung buisit na number wala man aga-function dahil wala aga-patapis sa lakihan mo 1,500 to brayang multa wala man aga-sabat bisan ka mo guro experience yun nga kung may problema ka mo na sa Negros itawag ito sa mo nila number tarang gina sa lakihan niya patapikan na mo anong pulos ni direktor kung hindi siya tuyo, tulog, bungol ang kisa gamalik siya ka na basi patay na siya. Amo na bala dapat pa sakit ang yun manimo pinagani mo para mapabasyag mo siya. Nakabahin ka media sa society to, guy. Yes, correct. Kinakadako sa ambag nyo sa susyudad, economic kag iban pa. Me myself, way ko kagi pag interview siya. Lalipat lang ko, guro. I forgot last how many years ago. Pero sa sini nga mga situation, way nagida. Way naginasabat. Bisan pa yung mga assistance da. Oo. Dito na sa kasabat sa mga nahamot. Anya guro nga mga media, yung nga puro pahamot lang question Oo. Hindi na nalagaling naman mag-imension. Okay. Okay mo na. Kasama nga itong mga ipoputi, kabalaman ko nga tiyan at kundi. May mga amigo, tanan nga ara sa media man mo. Kaya ang mga boy-bala sa tinaga, nasakitan mga kami na ang mga pagamit kami sa politiko. Hindi tayo pagamit sa politiko, ginencourage lang din kasi nga maguntat. Ayan ang ginapolitikaan na black ang aksyon protesta. Ako aning sa una, kilala niyo di kami. Even do, ayara ko di sa Bacolod, wala lang kami gani ka-endorse. Kaya kabudlay man mo nga after sa election, magdilumtanay bala. At hindi, nagkataon na din kinalano namon yung kalampagon si Duterte. Normal gid man ang isa ko niya as people's organization na kung hindi kami ma-place within isa ka tuig, 2 years, manukot kami. So, amo na advocacy, ating nabase na sa konstitusyon kaya may mental of rights man ta, freedom of speech, freedom of expression, may freedom of assembly. Kaya kung sa lahat ng ginimo namon nga transport strike, updan ba ito sa mga obispo, updan ba ito sa mga, and even tarang na radio station manager, nagkuhan sa amo na, congratulate nga nagmadilagon kita, kay tanan kita sa biktima. So, nagudos ang ako sa ranay, kaya legitimate man itong issue ang gindala namon and nag-adjust to pagkaga, tanan mo ito nakabenepisyo. Actually, ang ginaaway naman para niya tanan. Yes. Wala kami diaga matter nga kami lang yung tatlo ni Mambit ni Sir Albert abe mga benepisyo to bay. Ako pananawan ko sa tao blang nga naghambal nga ginapolitikahan ining kaangay sining mga subsidy nga ini napututan gid ko na blasang iya nga huna-huna kay una-una prang kang istorya putot gini katama nga utok kay nga una-una ang subsidiya iya niya sang gobyerno wala na da may ginbutang nga ngalan kon kay Leni mana kay Pacquiao kay Bongbong Marcos etc. Government funds ina iya katawo ina nga may lakot pa nga pamulitika man daw ka wala-wala gina klase opinion na Sir Jega. Ang bagay ganito ba gaa ng general appropriation gina-appropriate na siya kaya kita mo na nilang nabiktima kami kaya hindi lang na gani ayuda para sa krudo nangyayang kanila nga tungod biktima man ka mo sa bagyo at least may batunon ka mo no pero amo na balik ko sa issue to ni hindi lang kami pag-inturon kaya kung inturon mo yung driver kabutlay mo na hindi na kami magsalig isa sang gina-istoryaan sa mong wala kami actually since pag untat biyahe ang iba sila wala naman nagbalik biyahe mo hasta subong ang ko makita nyo minimal kayo mga jet
Well, almost 300 naman ang madula sa bulsa mo. So mga mga 330 kada adlaw madula. Mabalik pa ka sa dalan. Kaya man sila ari ga pangarga, ga panapaskahoy, ga kung ano lang isog sa nga tapad balay, amo na yung brown at least para mabuhay siya. Kaya wala makadikino sa gid sa biyahe asang bay. Sige, wala tonta Sir Jig, ano? Tub-tub buwas kung may ara na sang pagpa-notify dira sa inyo or pagpamahibalo nga mag-aabot sila diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Salamat sa mga serbisyo, Sir Jig. May gabi. Thank you, Gid. Good evening to Brian. Madaming nga salamat sa inyo kag sa atong mga pumuluyo sa Bacolod may gabi. Salamat yun. Action Firing Line. Kaluluoy nga mga kubos, mga kaksyon. Daog-daog lang sa mga yara nagapungko sa gobyerno. Action Firing Line. Mga wala-wala gid klase mga tao. Inablang hambalon kay mo nga dilawan kay imo iya. Do ka layo. Pag gusto na sila iya, kay butanti na sila mo. Kag huna-hunaon nga inang kwarta hindi na halin sa bulsa mo nga ikampanya mo kung sinong na gustuhan mo yung nga kandidato. Amo na iya kwarta nga ginbalik sang gobyerno bangod nagakinahanglan ang kaangay sining mga pigadong kubos. Action Firing Line. Amo na kung kaysa no tamaan ka bala kaalam, ga kadasma ka man Action Oliver no? Action Firing Line. Hindi lang dasma kung isa ka lang ungad-ungad gid, no? Amo na yung sitwasyon dapat pulo paminsar ka man, no? Kung isa gani mga mayor na bla nga may mga ayuda sa mga senior citizen, sa mga kung ano na lang nga tapos sila nang bika na nga, ari na senior citizen mo na, oy, hindi na inyo kwarta toy. Hindi ka mo magpasikat na nga inyo na kay kwarta niya sang gobyerno. Action Firing Line. Bakong kisa ginausar gin man niya sang ara sa poder. Sila yang ga pamulitika. Sila yang ga pamulitika, hindi kay ang ining mga kubos ta nga mga kauturan. Action Firing Line. Mayo sa inyo grupo imnon sang Bluterna Plus Herbal Capsule para madula. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga. Aksyon Kay Christine Vinies Villalubos, Mario Alvido Aquesa, taga Shinda Lugway, si Marilio Travilla Catinoy, Manjo Arnijo, Hel Javier, Purok Mainuswagon, Barangay Bata, stay safe always, salamat, God bless. Ching Seva, Elvira Hilogo sa Charito Heights, Baby Gregorio sang Poblasyon DSB, Ana Sinoro, Diding Alhamiento, Maricar Milieza, nagamonitor man sa Barangay Filisa, Alex Pentes, Araman si Rowena Castillo de la Cruz sa Barangay Sais, Limuel Besa Dichino. Action Bride, diri sa Barangay Tangob ang grant sa October kag November 2021 hasta subong wala namo na baton, pila kami ayhan kalibo nga wala nakabaton. Di na mga bulsa nagsulod. Di imagine mo na ho. Ano pa ni Oktubre, Nobyembre, di na ning kwarta man, nga kahapos man ang managtag, sini nga ginapabudlayan pagin nila, no? Si Sandy Colmenares de los Reyes, already sa Shanghai lockdown naman. Bautanin nila na matabo sa aton diliwat. Si Barky Tribe, Araman, idilaw sa gamonitor man with Nanay Isabel. Si Barky Amalia, greet lang si Kimpoy Yulo, nagamonitor. Rene Lethiyo, Action Bray, evening, politiko lang ang ginahilanat and ang mga tao tamyaw lang dalit. Lethiyo family, Villanueva halin sa Banwa sang DSB. Bao kasi Banwa ko? Si Georgia Gargasiran, nagamonitor man sa Singkang. Shane Anthony, Action Bray, good evening, watching live, New Jersey, pa-shout out lang. Family Lipania, thanks, God bless, more power to the program. Si John Sibalios Araman sa Sumag. Si Christian Kabalan Ginia. Kasipong, grabe man imo pilido ba? Kabalan, hindi kay Kabalan Kabalan, ha? Para daw ano lang.
Action Bright, tamyaw ko lang pamati kuno si Rudy Abanio sa barangay Manghanoy, La Castillana. Salamat gid Christian, thank you gid. Si John Rib Cruzata. Action Bright, wala sila ga of the night permini Inday Sara kag BBM sa rally kay ang rason na da gusto nila makadtuan tanan nga lugar kag hindi na nila mahimo kon permi sila of the night. Kisa magrally si BBM si Mayor Sara Ban ga kampanya sa iban nga lugar. Fake news na ang mga gahambal nga hindi mayuhay si BBM Gura. BBM kag Mayor Sara. Actually why naghambal nga hindi sila mayuhay. Hindi lang sila of the night. Amo na na. Okay man lang sila. Gary Amirila, mga haslo na iya nga politiko. Ang gapanguto, sir, kapin pa subo nga laban, nasa tugaplak ang iban. Virgil Pindak, Sombra Monitor always from Celine Home. Stay safe, more power, and God bless you and your family. Sombra, salamat. Likewise, si Sir Milili Oligo Raman, Hilavier, ginatamyaw ni Oligo si Nam Vanessa Star, kag Doc Matmay Jinky Daylag Noel Amar, kag Alex Montesa. Si Sir Gary, isa pa na haslo man ang taga LTFRB. Ang ila serbisyo daw si Nico palpak. Kung si Sir Gary, guro lapit-lapit lang sa mga amo nga tao, pinanang puyong yan nimo. Si Melvin Piñafiel Araman, Warren Ortiz Araman, Ana Villanaluni, salamat gid. Hil Javier Tamyaw Totali, Tatay Adolf, kag Nanay Milagros, kay Arlan sa family Ganza, dira sa family La Carlota, ga monitor, God bless man. Leia Younger Esquivel, Gare, din kagid siniji Guhaw, BBM or Leni. Tiway takabalo. Galikiti pagusto na sila sunubutuhon nila. Jean Oy si Sir, Nora Villalon. Good evening, Sir Bry. Hello to my classmates, Andres Bonifacio Elementary School, way back 60s. Thank you. More power. Okay. Si Rowena Miliada Rama, nagamonitor sa Barangay Tanawan. Always kami gapamati. Salamat, gid. Jean Oy si Sir Araman. Smigol Bagens, nagamonitor man. May gabilang kuno kay Mamang Ana. Roberto Hiraposco Caraballo, Joby Monares, si Jerry Tiayo, nagamonitor man sa La Carlota, si La Carlota. Upod kay nanay ako na. May gabi nay. Si Jerry again, upod si Lilia Husal Tiayon sa La Carlota. Maning, nagamonitor man si Maning. Maning, may gabi. Salamat, gid. Sige, balikan ta ka mo karon, di ka maghalinda kay midlag ko pa nga balita para da sa inyo, no? La 7:45. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dula, programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang Lang Action Bray, monitor lang kami diya. Damo gid akig sa Action Radio how daw pikon how. Sige ba ilan na sila. Action firing line. Normal ina sa amon sini nga trabaho di sa industry nga inya, no? Evening Action Bray, monitor lang kami di always sa programa si Roding niya. Isto Koning ni Galia sang Barangay Mansablay, Isabela. May nga Action Bray, way na ko gapati nga may ara sang dinayaay sa eleksyon na. Kay ka high-tech na gid subong. Ina kon hindi pag matik-matikon sang nagauyat sang machine. Action firing line. Tanda man ang isa. May nga Action na Bray, why na ni dinayaaya kay hindi ni pareho sang una nga ang 115 himuon nga 15 ang score mo sa board. Paghalin sa barangay 115, pag-abot sa Comelec 15 na lang. Action firing line.
sa pagkapait, no? Sige. Si Martin Aliling, naga-monitor man. Si Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man. Si Sam Mer, hambal niya, nagbalik, manggid ba? Thank you, gid sir, sa paghulat. Pasensya, gid sir, ha? Kabalo ka, ang nagabuhi sa amon sining business, mga kaksyon, si Action Day la. Ha? Ang nagabuhi sa amon din nga business, ang commercial, no? So kung why kami commercial, hindi nyo man kami mabatian, kiti why kami i-on air. Action Firing Line. Amo na siya, no? Sige, kabay pa maintindihan mo ko, Sam Mer, no? Medyo nadugayan kita kay may commercial kita, no? Lilia Taton, evening Sumbray, monitor lang kami, stay safe and God bless. No? Last 8:12 na sa aton sining pagpangalagan. Check na to ng Bacolod City, City Hall mga kaksyon. Sa mga balita ni Action Day Salazar. Kay kundi gina-rehab ni Subong, ang 3 ka mga merkado, ang Burgos Public Market, to may ara sang mga kinapat mabalaan nyo nga kung magsulod ka mo sa merkado, way nakamuda baklan. Ginsaylo sila anay sa piyak nga street kay para hapos ang rehabilitation. Action Firing Line. May man ano, may man nga idea para mas dasig-dasig paginabi, na? Subong ginaplastar na to, no? Ginaplastar na ang amo iyang balaligyaan mga kaaksyon, no? Ginaplastar na para hindi sila mabudlayan. Action Firing Line. Aring kompleto nga detalye ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall na dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Yes, Action Bray. Kaina na kalabay kita dira sa may Burgos Public Market, Action Brian. Kaya nakita natin dira sa may Daniel Ramos Street. May mga kawayan na no, nga nakapahamtang daw ginimo bala nga temporary shelter, Action Brian. Nga pag-ausaron sa mga market vendors dira sa may Burgos nga ina sini pagasayluhan na. Pagasayluhan lang, Action Brian, since ongoing pa man ang pag-construct dira sa mga temporary nga nilang balaligyan na kay di ginapaabot nga anytime soon, no? Dira sila magasaylo, especially ang yara sa fish kag vegetable section of Brian dira sa may Burgos Market. Dira sila mabaliga sa Daniel Ramos Street kag may yara man nga iga-occupy dira sa may Burgos Street, Action Brian, dira sa may tubangan sang merkado, no? Since according kay Executive Assistant Ernesto Pineda, ang cluster head on market ngati samtang Action Bray naga-rehabilitate ang merkado, no? Since simultaneous ini Burgos Market, Central Market, kag Libertad Market. Pero ang mayara sang pagsaylo, Action Bright, temporarily, amo pa lang ni Anay ang sa bahin sang Burgos, especially sa may fish kag vegetable section. Since ang mga roofing dira, pagkakayuhon, iga-elevate dira, Action Brian, sa merkado, and then ang mga drainage dira, amo ni ang gabahin sang 50 million pesos worth nga rehabilitation, renovation, kaya ang funds in Action Bray from national government, amo na siya ang gintugyan sa gobyerno nasyonal para ibulig diri sa may syudad sa Bacolod, Action Brian. Ang palayag diri ni Sir Pineda, ngati sa bunga bulan sang Marso, gina-expect ni Action Bray. Gantes magtakop ang bulan, makasaylo sila para at least tayo yun ang pagtrabaho dira sa may Burgos Public Market, Action Brian. Kaya muna lang ang ginmention niya sa mga previous interview ngati samtang nagapara ng renovation, may mga section, Action Brian, nga kinahanglan nga mag-adjust kag ti amo ni ang isa sa mga butang matapos nga may inspection recently gipatigayon ang City Engineers Office upod man si Bacolod Mayor Ping Leonardia. Aling tingog ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Nasuguran na kag visual section niya i-transfer sa Sagwa kay para mapadasig ang pag-obra sini. Sa Sagwa lang sa along Daniel Ramos. So ini nga bulan maanugin nila, maanyagaw basin nila kag mapa-transfer, ma-clear ang area para mapadasig nga maobra na. Elevation sa Kwan sa Burgos Market. Kag pangkayo tanan nga roof canal, pang-isla na ang mga roofing kag ang kalibot sa Burgos Market. Action Bray, na batihan si Executive Assistant Ernesto Pineda ang head sang cluster head on market. Action Day, may timeline na kung pila ka bulan? Wala, Action Bray, naka-mention si Sir Pineda, pero gina-hope nila nga subong nga tuig madulo tapos siya, Action Brian,
since nga ti dugay na niyang proyekto supposed to be, pero ti na ang help no from national government, may mga process nga kinahanglan sundon. Naglabay sa sangguniang panglungsod sa City Mayor's Office, tugtog nga ti may mga bidding nga patigayon kag ma-award sa contractor action, Brian. Kag ti magluwas sa Burgos Market, ang Central Market, may mga naka-plaster na actually action, Brian, sa ibang nga merkado like sa Burgos, like sa Libertad, kag Central Market, like ang ginatungtungan ka mga nagatrabaho action, Brian, kay ti by phase man or by segment ang pagpatuman sang rehabilitation tugtog nga matapos ang ining proyekto ngati ang makabenefit ang mga market vendors halang mga bakulod nun man nga magapadulong sa merkado. May mana, at least dason nga mga binulan kung makabalik na gid man sa sulod ang halos kalabanan, matulotawhay maning sagwa nga nagabaligya action day no? Yes, action, Brian. Especially ngati ang merkado yati amo ganing nakatuan sang publiko like mga nagapangumpra, ang may mga weekly nga budget production, Brian, since ako gid ang masave mo, especially kung mga utanon ang imo sining baklon action, Brian. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, wala pa action, Brian, ang may nabaton nga guidelines ang Department of Social and Services Development of DSSD diri sa syudad regarding ini sa monthly subsidy nga supposed to be pagabatunon action, Brian, sa mga poor household no take ang mga previous nga mga announcement ang mga miyembro ng 4-piece action, Brian. Pero ang ginalantaw diri ni Madam Pasitatero, ang head sang DSSD Bacolod, basta action, Brian, hindi ba ipagi sa LGU since kami mga election ban ngati ang may mga bawal ang pagpanagtag sang financial aid sa tion sang eleksyon. Pero so far siya sining office o ang Bacolod LGU wala pa gid sang may nabaton nga guidelines kung paano iga-implement ining monthly subsidy action, Brian, ngati from 200 pesos kintasakan so 500 pesos action, Brian, ag kun sinogid no ang mga makabaton sini or ang qualified nga mga beneficiaries magluwas sa mga membro sang 4-piece action, Brian. Okay do, way labot to sa 4-piece to, may ara pagid sang pilion si barangay kapitan Blackson din mo. Yes, action, Brian. Usually nga tiyang mula mga punong barangay sila niyang nagpili action, Brian, since usually mabatian naton sila ni nakaibalo sa mga pumuluyo, nakaibalo kung sino dapat ang burigan kag ang affected action, Brian, sining COVID-19 pandemic kag pagtaas man sa mga nagapanguna nga mga balaklon action, Brian. Gando kahinay gid yan no, gati ang DSSD mabaton mala na sa guidelines mo nga do kahinay gid sa nasyonal ano naman. Yes, action, Brian. Kung ipaagi gid man sa mga local government unit action, Brian, kaya possible may mga exemption man sa ila sining guidelines sa bisan nga election period, pwede kaya makarelease ang financial aid sa mga sektora nga nagakinahanglan sa bulig. Pero muna subong ang ginahulat sang DSSD diri sa may syudad sang Bacolod action, Brian. Kaya madumduman mo last week natapos na sang DSSD ang pagmanagtag sang 2,000 pesos nga one time cash assistance sa mga drivers. Pero ang sarto yung pondo action, Brian, iya tiyak local funds or Bacolod LGU tiyang pondo nga magluwas sa mga drivers, may araman sa mga manikurista, mga musician, mga barbero no nga naapektuhan sa pandemya action, Brian. Kay mga more or less mga 8,500 to ka mga individual ang nakabatan sang one time nga 2,000 pesos alalangay ini sila usarman ang local funds sang syudad sang Bacolod. Aring tingog ni DSSD head Pasitatero. Wala man, hindi naman napipili na nakaabot. May election ban na kita sa Friday. Okay. Wala na siya gali exemption, ma'am, no? Kay donation-wide no implementation. Oo, wala ko kabalo sila kung anong guidelines sila sa DILG or sa national government. Pero so far, hindi na naguro kaabot banning way of giving. Action, Brian, po siya lamang sang tingog ni Madam Pasitaterong head sang DSSD diri sa mga syudad sang Bacolod. Do ginakapoy si Madam Pasitatero magsabat sa imo. Yes, action, Brian. Kaya actually, may mga series of mga payouts na ginakandak ang nasa office
like mga centenarians, sila mga action bayan nag-release, ang mga dirice kapag patuman sang centenarians, action bayan, ang ibang tagit nga mga bulig in kaso nga may mga kalamidad diri or insidente sa mga syudad sa Bacolod. Hindi gyud man na iya mahambal naton nga banning action deal paglantaw ko lang na kay ti ang maga-release niya departamento man niya sang DSWD, hindi man niya kay mga alkalde, di ba? Yes, action bayan. Kasi ang assistance sang LGU kasi amo na ang igatap action bayan na kagati ang Bacolod City ya kaya DSSD naka-ready man ang kasagitman nga hingyo na ang ilas ni nga bulig especially sa pag-payout action bayan diri sa may Bacolod City. Kag nung kagid nga magkadto ang mga alkalde dirang incumbent abi sa pagpanagtag sini kay Piho gida malitratuhan di sila kundi mamalisyahan gid. Kag tikon malitratuhan post sa Facebook. Sikat na yon. Post sa Facebook. Kag tiya mo na ginahulat lang sang DSSD ang mga guidelines kay readiness action break. Kay usually like sang una ang mga ayuda sa action break sa Bayanihan 1, Bayanihan 2 ginapaagi man na sa ang mga DSWD Region 6 nga mga personnel nagakadto diri sa Bacolod City kag naga-assist no ang syudad sa Bacolod especially sa mga venue kag pagkuha man or listahan sa mga beneficiary. Sige, salamat Action Dale. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City walang ka-action dio. Action Dale sa lazar mga ka-action sa man sa Pinas labutan ka sa ngaong balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Firing Line. Salamat balita gikan sa Bacolod City Hall mga kaksyon. Tiyan ho, san o pa niya ipanagtag sa DSWD man ang tag 500 pesos. Budlay gibla ang guidelines para dira. Action Firing Line. Mamalisyahan gini mo, pila kadlaw mamalisyahan gini kay ti inang tawag naton blang arena sa election period sa national kag local iya. Action Firing Line. May number ka da? Wala pa? Sige, pangitaan. Kabala kami aksidente sa Kabankalan, ano? Wala pa sa May man sa ideya. Sige. Action Firing Line. Sige, check na karon mga kaksyon, ano? May gina-check kami ng aksidente mo sa isa ka lugar diri sa probinsya sang Negros sa Occidental mga kaksyon. Kasi bag-o lang ginibla. Action Firing Line. Kaluluoy man yung mga aksidente. Anyway, sige. Hulat-hulaton, tani. Speaking bala sa rehabilitation sa merkado diri sa Bacolod, kinangla na gid ba na, no? Ang iban kaluluoy mga vendors naton dira sa may Central Market, to. Ara sila ya sa footwalk, no? Sa footwalk na sila naga-display sa mga isda nila, sa mga panakot, utan, kag iban pa. Pero wala gid yan nakasaway ding syudad sa Bacolod, no? Action Firing Line. Kati alagyan man na tani kung sang tawo kung sumala kada Action Oliver labay kada piho gina mas slide kada kay puro tinulo sang isda ang imo nga matapakan da. Way gid ba may nakasaway da nga didto kamo sa sulod amo na kun wala ang national to nga sugo sang DILG kag ni Presidente Rodrigo Duterte nga manghimos kita do hindi gid masapakan sang lokal nga mga panguluhan. Action Firing Line. Waay gidya nagapatuman sang political will ini sila. Baunano man nga mga utod taman. Hadlok ka mo ya dulaan ka buto. Action Firing Line. Hindi man guro. Kay kun mayor ikaw ginapatuman mo man lang yang husto, mas damo ya ang nagagusto dira nga hawanan sang sa ginpapahalin mo da kagin pangitaan mo sa burutangan. Oo, kun amo nang paminsan mo kalingkiti. Kabudlay kong kaisa. Amo na nga way gid ko ya believe sa mga alkalde nga wala sa political will. Action Firing Line. Sige, ano? Sige, last 8:25 na. Check naton karon dugay. Standby ka mo dira. Check nating naton ang report from Kabankalan. May isa ka aksidente dito tricycle nagkalagupi. Gini mga tao nagtalalabog na sa puno sang kahoy. Action Firing Line. Kag explicar tani karon kung paano binuno sang banang asawa niya kag paano siya naghikog. Anong pinakarason gidri, no? Karon dugay-dugaya. Plastar ta sa aton sa nga pagpangalagad pero antes sina makaksyon. Ginendorso naton sa inyo ang The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa tuwan. Maayong gabi lang sa kay Jonalyn Ninial Decrepito sa Hinigaran, Roger Lablab kag Yengyeng Yongyong. Ba nami ilang mga ngalan ba? Yengyeng kag Yongyong basi kapid ni sila guruay no? Si Yengyeng kag si Yongyong no? Si Homa Lomina Araman, Jonalyn again, ginagreet niya ang Hilugo kag si Michael Busil adlaw-adlaw gid ga monitor. Salamat gid. Hil Javier, Jonalyn Ninial, ginagreet niya si Roda Motin, Marmito Rafraf Bila Candido sa Bago City naga-monitor. Sige. Love Castillanes naga-monitor man sa Himamaylan, Basak. Jonalyn Ninial again sa may Valladolid Ayungon, si RR kag Joy, si Lager Dikila Karen Guzman, si Raymond Medes Manangkil Araman, si Athia Kim Iriman, si Manong Rex Olarte, salamat gid. Si Liza Montecastro Narciso, thank you gid sa pag-monitor. Si Madam Elizabeth Gamala, nagamonitor man, God bless and more power. Sige, balikan tang iban karon, las 8:27. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Burgos Lacson Streets para sa inyo sining nga kahapusan. Action Firing Line. Sige, las 8:41 na. Action Bri, monitor lang ko di sa Bago City, Yolanda Pasamante. Action Bri, may gabi para sa akon guro ay nanidinaya ay guro Puwerte na nga binantayanay sa mga politiko, hadlok na sila yung magdaya-daya kay makasuhan gid sila kung magkaladakpan. Action Firing Line. Balikan ko lang iban karon kay sa aton nga linya si Police Corporal Chucky Bilbes, ang kabankalan traffic investigator sining isa ka aksidente dira may patay giniayhan na. Sir, good evening, live kita sa Action Radyo Bacolod, sa Action Brian Morden. Yes, Action Brian Manggab is tagpalamati. Pasensya gid sir sa disturbo, medyo gulo gabi na, pero sir tilas may aksidente na sir involved sa tricycle kag iban pa nga vehicle. Anong sitwasyon sini sir? Sir, ang info ni ang tricycle ang gid ni ang na-involved. Okay. Ali wala sang iban nga salakyan nga na-involved. I see. Sir, di ini nga lugar, ano oras kag ano nagkalahinabo sila sir? Bali, dire ni sa crossing Magato, dire sa Barangay Oringao, mga alas 4 sa imedya sang hapon, March 27. Ining tricycle nga ginamaniho ni Rolando Bilbao, 26 anyos. Apo man siya sa nga napatay nga si Marieta Mendoza. Uy. Bali, hindi sila kabilog, dala sang driver sa tricycle. Pag may mga kabataan man sila nga dala, ang pinakahubin, mga isa ka tuig. Dahil naging klarohon to sir, no? 11 kabilog ang sakay sa tricycle pating driver, pulo pasahero ya? Yes sir, pulo. Kay isa ni sila kapamilya mo. Uy, grabe man kadamo. Sige sir, go ahead sir. Oo. Bali hinagaray siguro ini mga pamilya nga maligo kung tani sa dito sa May Agustina Falls, diri sa Barangay Oringao. Pag sa ila pagpapuli, kay tama kadulugon ng gini nga area sang dalan, wala siguro na handle sang sang driver ang karga niya. Subong man sa ang prino sang at sang tricycle, wala na yan nasarangan ang tungod sa kabugat ng mga iya mga pasahero. Amo nga naglapaw ni siya sa kurbada nga porsyon sang dalan, medyo dulugon. Pag nagbunggo ni sila sa concrete post ang street light sa Barangay Oringao. So amo na gali sir nga iban nga mga pasahero ara sa idalom sa mga daw kakahuyan ng iban kabatuhan? Yes. Tagit nga area na yan sila nagkaladagdag. Sino gito nga lang sa napatay gani sir kag pilang edad? Si Ma'am Marieta Mendoza, ni Bernada, 82 anyos. Residente sang Purok 3, Barangay Talubagi, Cabancalan City. Ano gini sir ang sininadangtan sir man? Bali, ko ni siya sa mga bali siyang nanasari nga lawas. Kaya siya ang nakasulod sa sidecar. Sa likod, ano? Sa front seat gid mismo. Sa front seat mismo. Kung di ka magsala, ang litrato nga rin sa amon, di siya ni nagatuwad sa may gatir. Ayun sir, no? Ang semento. Yes sir. Siya sir. Grabe, ano? Sir, pila usualing karga gid sa mga tricycle daman? Pampasahero? Kung diri sa ato sa Kabankalan, tungod alert level 1 naman kita, dugin balik na nato ng medyo normal na pagbiyahe sa mga tricycle. Pero ang seating capacity sa aton nga tricycle is 2 sa una, isa ka back rider sa likod ng driver. So, paano naglambot ni sila 11 man? Learn gini sa mga lessons kaangay sini, no? Dira sa Kabankalan. May mga checkpoint pa kamo sir regarding sini. Oo. Yes sir, aragya po na nga checkpoint active gyapon nato nga pulisan diri sa pagkandak ng aton nga checkpoint, especially sa aton nga manugat ng election. Tani ano sila no galing kiti hindi naman ni sila sa masaway pa pirmi kikintindi naman ni sila sang hindi pwede tani no baw. Yes sir, ang ako lang tanay ginapangayo sa mga pumuloyo di sa Kabankalan. Ilagi danay paminsaron ang epekto ko sa isa nila ka desisyon nga mo nadala mag-drive sila nga sobra pasahero. Sir, ang iban nga sakay sini kumusta subong ang medical bulletin nila sir? Ang iban nga mga pasyente, bali, ang cut ko agirator dira sa Corazon Loctin.
Okay. sa Bacolod. Aha. Ang iban, ang driver nakangkol sa mga minor injuries, amo nga nagpa na siya dayon sa hospital. Aha, bati mayo gid pero tiya mo na may napatsyan gid na. Anyways, sir, salamat gid sa imo sa nga time. May gabi sir kag mabuhay ka sir. Thank you gid sir. Sige, thank you. Welcome. Yes, Sa sir. Mind Tanan. Aha. Action Firing Line. Si Police Corporal Bilbes Mac-Action, Traffic Investigator, Sangkabankalan PNP, listen learn na ni sa mga driver tada, no? Hindi gin magpadamo, ti tricycle ang capacity sang passenger sini. Ara lang ya sa butatabi 4, 5, 11 yang iyaya karga, yabo na mga sistema inama. Action Firing Line. Huwag kita din nakabasol pero ti muno-munohon tani because nga basing iban da sundon man bala. Although kabataan iban nga sakay pero ti kabuhi man agyapon. Ang kabataan tabay bugat man sila mo. Action Firing Line. Ay perte sige. Ula yun ang tabi sa Action Marlon hinabiya sa ni Materion Mag-Action sa aton sa nga pagpangalagad. Anyway sa atong kwan ang atong asawa nga ginbuno sang bana pakaronan tato no. Kag ang bana tapos siya buno naghikog saya kag siya yang napatay. Action Firing Line. Hindi mo na maintindihan sa buwangang lakat sang panahon daw puwerte na gid no ka ngilidlis bla sang nakahilinabo no maghalalong gid kita sa tanan nga mga tinion mga kaksyon no. Ulay ron ka sa Action Marlon hinobiya kay ang iyang sini nga balita pero tema niyo ang Negros Occidental wala untat iya nga panagtaganay sa mga utod naton kung ayuda ang paghahambalan. Action Mar, may gabi. Action na bray, mayong gabi. Okay man tayo action na bray kung sige ang pag-sinulod dari balasang asistanso ko na bulig halin sa gobyerno nasyonal. Kung halin kay ang ginakwestiyon action bray ang proseso bala kag mga requirements kag manera kung paano ipatuman sa insakto kag kung paano mapasiguro nga ang nagbaton totoo gid nga beneficiaryo. Kasi damo paksun bray sa mga assistant halin sa gobyerno nasyonal na tubong why pag maumpisahan hatag sa mga beneficiaryo pangod sa silang problema na ang isa sa tumod ka ang NHA bla to ang 90 million nga financial assistance para sa mga biktima ng Bagyo Odette. Tubong way pag naumpisahan action bray hatag may memorandum of agreement na ang Yolanda ganit 2013 ba to no? ang Yolanda action bray hindi din pantaran nga assistance sa hatag mo. Ay dahil sa Negros Occidental hindi man malikawan action ay may mga problema bala sa listahan ay. Kaya ukalin kay gining ayuda halin sa gobyerno nasyonal kung ipaagi action bray sa gobyerno provincial naton hindi man pwede nga mamalibad ang provincial government. Hindi man sila pwede nga hindi lang kay ka problema kabili iban o ipatagtago. O kundi patuloy ng sobray kag tinguan lang kung anong parang man mahimo ang provincial government. Ang latest ining 67.1 million pesos ini siya nga balor. Amo ning din painag sobray nga balor mo. Yan isang XWD para diri sa Negros Occidental. Ini nga programa ni sa idalom ini isang lawig-lawig na nagsumbray sa title nimo sang programa niyo. Resiliency Program, Climate Change, Adaptation and Mitigation, Disaster Risk Reduction Program. Ubos ba? Oo, bisan abbreviation sila. Ang abbreviation sila RRP, PCAN, DRR. Hindi mo na mention diyan ba? May program pa sa punta sa Nagay. Daw allow work for task for work ini siya. Bali, i-identify una ang mga beneficiaryo pagpaobrahon sila sobray. Pagkatapos na nakaobra sila, sweldohan sila. Sa sunod sa pilalang kadlaw. Daw pareho man sa tupad balasang dole, ang tulong panghanap buhay sa disadvantaged displaced workers sang dole. Dumaamot lang sobra. No?
Ugaling kay ang problema lang galing dire, number one gig, kung paano ma-identify ang mga listahan ng sumraisang beneficiaryo. Kaya nga aman, 17,000 ka mga negrosanon ang target na hatagan. At swelduhan, pagkaling 67.1 million pesos sa sunod lang sumraisang pulo kadlaw na trabaho nila. Purti, no? Amo ng plastada. So nagkadto na nakikisorya na sa provincial government ang team alin sa DSWD para nga iplastar ini nga programa. Siling ni Provincial Administrator Attorney Rifano Diaz sa Dasakan, why isang problema akto na baray kay handa man niya mag-abulig ang provincial government sa pag-implementar sini ugaling amo na ang problemahan ang proseso kag ang question kung pala parapot din ang 10 days nagpanapot din ang 70,000 na beneficiaryo. Ang akong ginakulbaan na blang panglistahanay blang wagid tupa action mar sigurado kong iban nga mga barangay subong naga-monitor tani hatag ba nila sa husto nga beneficiaryo amo man lang aton ginaayo mo. Oo, tumpak yan ang sumray. Kay ang HA na ang number one nga problema kung nga away pagyapon masugdan sa buong bangod. Amo sa gyapon sa mga local government units ang wala pa makasubeter sang master list. Imagine mo na. So, hindi kinalaman ng sumray sa master list. Sa LGU. Pinagluha ng sumray ang problema. Sa buong prote, hambal ni Atty. Diaz. Sige lang, tiwag na lang kung na mabulig sang provincial government. Kaya i-launch pa ng sumray sa DSWD mo. Nami tani suggest la naton away man taga Kuangid pero ang province nami tani kung may nagakadto tiya sa mga banwa kag i-monitor kung ini balang mga beneficiaryo poorest of the poor or ina balang sila gid dapat makaangkon sini kay may nahimalaan kita action mar mas ginalista pa ang lapit lang gid sa kilala nga hindi pa man sila nagakinahanglan sa sina nga kwarta kun tani mo. Correct aton na baray no. Laban nga kung ano to action baray ang ang listahan sa nagliligad nga mga financial assistance ang gobyerno nasyonal diri sa aton komplikado nga mga beneficiaryo paghahambalan. Laban na mo manalitan basihan. Di dapat i-monitor to kay damo kaya nakit-an to yang hindi gid dapat mag-beneficiaryo kay may kwartaman. Yes, sa sumaray plus subong daan panahon sa eleksyon pa. Asos. Kung kaya sobrang nakakadamo ka daan subong sa nagabinapayanay mo. Gamiton gini mo mga opisyal sa LTO. Sabi na sa enkwentrohanay sa sining eleksyon. Yari siya Provincial Administrator Attorney Diaz. May nagabot ng ganit diri nga isa ka grupo nga halin sa DSWD sa resiliency sila nga program sa DSWD. May 17,000 kabilog nga mga recipients ang 10-day naman nga mga work no baylan gid sila do parehas ang tupad sang dole. So ang ini nga tawag sini for this budget alone they want to spend about 67,150,000 pesos for disaster response management division sa DSWD through its risk resiliency program, climate change adaptation and mitigation disaster risk reduction nga division. So siling ko ano ang obra sa 10 days ta tapos is 67 million. I hope tani i-integrate niyo po sa ating mga local initiatives but it seems nga ara na yang ila yang ground force diri and they're ready to launch it. So mananom sila kawayan anong 10 days man diari na sila siguti it seems that you're all set and you're ready with your beneficiaries. So we will not be in your way. We wish you luck. But I hope somehow ang aton national kag ang local projects magtugma man. Di mabulig man ta. Di na ang aton nga requirements. Kung hapos man lang tani ang requirements i-comply, tani na comply ta na. Amo na aton na bray, tree planting, and pag-improve sa drainage canal, nagkailangan mga LTO, amo nang ilang nga pag-aoperahan action na bray. Hunaton pa rin, kung nabanas ang hugid nila umpisahan, ang ini nga proyekto. Balik tagikan sa Kapitolyo Provincial ang action na Marlon sa Dubai. Mga ta-action pa rin kabang sa Pinas, babuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bakalod Action Radio. Action Firing Line. Ginendorso naton sa inyo mga ka-action ang Zanton Plus. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpato. May bilang kay Giselle Franco sang Maaw. Vanessa Mayo, hello Action Bry. Good Monday morning to you. Ari lang ko gaupod pamati sa imong programa sa Mayo's home sa sa Minnesota, USA. God bless you always. Salamat. Okay, nabasa ko na. Ray Flores, naga-monitor man, Brayuga. Sang Pandanon, si Madam Bibing Francisco, naga-monitor man. Salamat gid sa pag-monitor dira sa Barangay Estefania. Si Christy, mayong gabi Action Bry, greet ko lang da mga tao sa Barangay 30, kapin pa sa pinalangga ko nga lugar, Purok, Mainuswagon, Santa Ana, Street. Ano man, na stress gid, na subuan gid ko hasta subong sa natabo da abi mag pinalanggaan ay kamuda, please lang. May ano to? Tuto Tatan, good evening Sumbray, ang nagabaligya dira sa sidewalk sang Bacolod, hindi man inabotante sang Bacolod, ang iban dira pangayaw. Okay. Sige, salamat gid sa information. Sige, balikan ta ka makaroon de Dugaya, alas 8:57. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon.
Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong Lang kay Madam Rosalina Arellano Espadero mga kaksyon. Sige, standby ka na sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morde nagapasalamat gid kag nagaagda sa inyo boss maghilibati kita las 8 sa aga. Bati ay kita sa Action Hotline mga kaaksyon, ano? Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio